Mechanical trouble, kagapaltahan sang driver, posibleng rason sa pagahulog sang bus sa pila sa Hamtik sa probinsya sang Antique. Ini ang base sa patag sang Vallecar Transit sa show cause hearing nga ginpatigayon sang LTFRB6. Yan ang report nga atong gintutukan. Natigayon ng 11 nga pagsinapol sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 ng Vallecar Transit agud istoryahan ang natabong aksidente sa barangay Ikabugay, Hamtik Antique nga nag-utas ang kabuhi isang 19 ka mga pasahero nga sakay sa bus nga nahulog sa pilas. Sino kay Attorney June Altura, legal officer sang LTFRB6 ginako sang Vallecar Transit nga problema sa makina, preno kag kapaltahan sa bahin sang driver sang bus ang gintunaan sang aksidente. The incident happened due to some mechanical defects which the driver failed to properly act upon. Based sa video nga nakita, maski to the ordinary eye, makita mo itong the bus was medyo madasig and sa downslope to, hindi siya kaprino. Dugang pa ni Altura kag nagsanto man sa CCTV footage sang barangay Lindero, Tobias Fournier. May nadiskubrehan nga daan nga depekto ang driver buta nga ilay naging disponiran sang konduktor. Apang sa baylong ipaiway ang pagbiyahe, nagsigi kuno ini sa gihapon. The driver failed to follow company policy and acted on his own. Nga wala ma-address properly ang problem. Dugang pa ni Altura, naghinyo man ang bus company nga i-lift na ang 90-day suspension sang 12 pa mga units sa idalom sang franchise ang nadiskrasya nga bus. Apang ang hinyo ang kinahanglan pangatunan sang LTFRB6. Igapatawag naman sang ahensyang mga witness ang Vallecar Transit agud nga makuhaan man sang statement. Lakip sa mga witness ang Vallecar Transit among nagbulig sa driver kag konduktor nga magkayo sang naguba nga parte sang bus. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.